Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate drugs. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman papalagan na muntag palabati region-wide, pagpapalagad kita sa Nabilin. Isa ka oras, 20 minutos. Hoy, karon nga adlaw Lunes, Petsa 7. Sa Lunes naman ng edisyon sa inyong sininga para tuntunan si Randang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team, aton sininga makorespondent. Sa liwat na Manila, sininga padurong sa pinaka ulihi, labas, natipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, aton sininga kapolisan, Central, Southern, CAG, Northern Negros. Ang atong sininga kadurungan oras sa kabiyo ng atong sininga patrol to Crosswind Patrol. Kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat gabantayan. Kag ato naman liwat imusuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa ato nga piloto was-was konomay, Ariel ang kormais. Importante, wailang Malaysia. Aksyon Papang, Nixon Tahong. Update sa mga balita nasyonal kag international. News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Puwersa ni Aksyon An Dipenso. Opdal ba kita sa atong sininga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side si Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower Barangay Talok Syudad Sang Bago. Buylog man nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad. Ang inyong siningang kurman Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Labilin isa ka oras.
18 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ang unang kabayan sa kato sila kapagpangalagad ginadurong si Sakalwan sa Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. ang inyong mga porsyon sa kato sila kapagpangalagad ginadurong man si Sakalwan sang Nasa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kagi ni mga porsyon sa aton sa nga pagpangalagad ginadulong man siya sa Sakalwan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo babakod sa aton sining nga immune system, nagabalansi bali sang sistema sa aton sining nga lawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule Aksyon! Radyo! manaya-naya subong ang lakat sang panahon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ang kainiton sa gihapon aton gid mabatyagan. Nagdugang ang kainiton matapos nga ang pinaka-latest nga information, matapos nga nagpatigayon sang hinunanon si Presidente Rodrigo Duterte sa mga opisyalis kag miyembro sa National Interagency Task Force on Anti-COVID ay mation-tion nagwa ang isa ka balita nga ang Bacolod ipaidalom sa modified enhanced community quarantine. Alin sa modified general community quarantine o kon MGCQ effective
buwas nga adlaw, immediately, ora mismo, Setyembre 8, ipatuma na sa syudad sang Bacolod, umpisa buwas September 8, ang Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. Ano ang matabo sa syudad sang Bacolod? Huwag pagani matapos-tapos ang MGCQ nga 15 days, 14 days, uy pitik sintas tungod sa madamo nga kaso nagtuhaw sa syudad sang Bacolod, ilabi na gid ang mga biktima sang COVID-19. Kinrekomendar sang Interagency Task Force sa national level, effective immediately was Setyembre 8, ang syudad sang Bacolod ara na sa MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Tanong matabo sinidra, ano ang mga panibag-o nga pagsulundan sa syudad sang Bacolod? Ano ang reaksyon sang aton nga mga city official? I-try ta karon kagabi kung nagabugtaw pa sila. Bisan paano makuhaan ta sila sang reaksyon? Ano ang ila sentimento, ano mahambal nila matapos nga buwas sa pagbugtaw nila Bacoleños ara na kita sa MECQ. I-try ta karon ang mga opisyales sa syudad sa Bacolod kung may mga tiyempo kag may mga ligwa sila na kung di sila katulog. Nagadamo ang kaso sa COVID sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental o sa area sang Bago. Pila ka purok to sa Barangay Maaw ang gimpay dalom sa lockdown kaysa pagkadamo-damo ang nabiktima sang COVID-19. Ipay dalom sa lockdown pagpitik karon alas 12 sa tungang gabi ang pila ka mga purok nga nasakupan sang Barangay Maaw matapos nagtimbuok ang numero sang COVID-19. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Gamay lang, abrigana para hindi magloya. Abi nyo lipat ko ha. 109 días na lang ang nabilin. Pasko na. Pero ang COVID daw wala pa tsansa na magbabay. 116 días pa gani ang nabili, no? Goodbye sa 2020. Welcome sa 2021. Sa ununsyo to ko na ni Presidente daw nagpinalumbaan ay ang pila ka mga pungsod sang ila sining vaccine para sa mga biktima sang COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Bawa mo na ni Pasko sa aton sang Ginoo nga ang vaccine nga mga discovery sang mga mangin alamon nga mga scientifico nga nakadiscovery makahatag sang solusyon kung hindi man madula totally ma-reduce ang mga biktima sang COVID sa bilog nga kalibutan. Lord, kaluy ilang kami ara ka man sa amon likod. Kabalo ko ara ka nagalantaw sang amon sitwasyon. Ini nga problema sa pandemic amon ginahalad sa inyo. Amon ginapangayo ang bulig sa aton Ginoo. Pangamuyo lang kita. Kaginugay makamo pasaway ay. Hindi na kamo maglagaw-lagaw ay. Kung why na kamo obra, pagpaimuyong sa inyo balay.
Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 9:52 na. 8 minutos para bilin antes kita mag-aungot sa tak ng alas 10. Unang kabahin sa aton sa Lipalagan, i-check ng aton sa nga Patrol 2, ang aton sa nga Crosswind Patrol. Paglibot-libot naman ni Aksyon Jan Diaz. I don't know kung may mga na ulo istorya sa Aksyon Jan Diaz. Ini nga gabi, after nga nagwang balita nga pagpitik alas 12, karon sa Kagahon, ang Bacolod ipaidalom na sa modified, enhanced community quarantine halin sa modified general community quarantine. Abot na pulsuhan ni Aksyon dyan ang pila naton ka mga utod diri sa syudad sa Bacolod. Although nga tigabi na o dugay-dugayo curfew na sa syudad sa Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Jan Diaz sa Patrol Observation Report. Jan, good evening. Ay, ano nang imo signal man? Ito ka ito na tula mo yung signal niya, men. Tapos yan ay men. Ito ka... Lay ko na Jan, check ana bi kay do kalaing sa signal mo daw gina tiyangaw kag daw gina salakay ka COVID-19 ang signal mo, no? Ulo Hello? adjust sabi gamay Jan. Yes, actually, karina nakaulo adjust na kami. Hindi nang gamay ko din ako na COVID nga adjustment. Tigil bra na mo. Karoon nga. Okay Jan, proceed. Yes, actually, may gabi kasi sa ito naman ng mga ka-aksyon. Sa gihapon pa dahil kita nga naglamiyong din naman sa pila ka madala noon. So, palibot sa sunod sa Bacolod, kita natin doon ka luya sa mga tao sa palibot tao. Oo, doon nabatsagan guro nila. Ha? Nabatsagan guro nila. Yes, doon naman sa gangi guro nila. Doon ka lain niya ako, doon gulpi niya ako, doon agit ka pararaw. Gani man. Ama, kung mamala ko na may SIC yung ginatawag, base sa classification, actually, 100%, 100% why guagua ang taho. Except lang sa essential. Pero mga kung muna, wag ka preparar ang kalabanan mo, anong kanon sa mga tao sa pilakadlaw. Gani. Te ano yung mga negosyo, wala na ka preparar. Amog Ano na yung karoon niyang iban nga, wala ka pa-inform sila ang matrabante kung tulog na itong iban, pagkabugtaw buwasaga, nagranda day, katapusan, pagkuha sa dalan, galing wala ka biyahe. Diba? At ano na karoon mga jeepney driver, ni karoon niya, sunarek nga, iba nagingagaw na ni sila nga daan para lang pangitaw kung makatugong ading full-tang, no? Gasto nila, preparado, preparasyon sila sa lakyan. Katapusan na mo galing magwa. Ay, Dako gini nga kalbaryo, buwasaga, pagbugtaw sa itong pagbuluyo, gid. Mo gini pagkamali na mga ngalot, nila sang ilang ulo, kay tema, kung makakibot la, nga mo ni sitwasyon, iba niya, nagpreparar gani ni sa mga damo-damo nila nga tagsa ka mga ilibno no kung kinahadra para meron sila balay kung puli sila kung nalin sila trabaho at ano pa sa trabaho nila alam makaroon imnon to nila kakano nila puro lang ilibnon sa bilong adlaw kay way ka preparar sa mga balaklon mo pero depende na no kung puli nga ang ginatawag balaksyon nga executive order kung mando ni Mayor Beng hindi man lang asado kasakit para sa publiko no dali man alam lang may mga haraman sa mga doon makapiparal man sila gaan ng liligwa kung mga gulpiana ini, no? Alas sa device ka kung gulpiho mo nakaragkag isundon dito tanandra nga nakabutang sa classification sang MACQ. Kinali karon lang kag ikaw mabasulan ka kay kakabakal sa pagkaon prestasyon. Manukot karon ng tao doon ang food box kay nag-ECQ, nag-MACQ ta. May arato na karon food box. Magsukta na karon buwas be. No, kay wala pa kabakalo kung kape para nag-iban sa ila lulutoon sila balay. Di na food box na boss ka panagtag kay gulpiana ini ito na. Why gini kape parar. Ang ibanda bi karon nga nagwato aray sa may Bacolod, nagpuli kundi nagkadto nga lugar. Do may mga border strict control na gitang ilagi na patigayon.
asa jagi do ay giniguro ka preparasyon ako sa tabo ni boss. Sus, ano ni matabo? Buwas ni, karang-karang ni buwas. Pati mo amo ginay masakit na tuod ang aton kahimtanga. Ako si Papang paborito nga sakit nga lahog ko no. Correct. Abi lang ano na lahog lang kay dogin mention lang kay ina sa meeting. Oo. Pag pila ka minutos na nakaligad may perma na yaw. Time flies so far. Matik ka. Asas do ka sa jagi do sa sitwasyon nato no. Karon nga gabi ang pulis naton kinagalambihong man gulpihan man sila, check naman sila, diretsyon naman sila sa pila ka mga lugar sa Bacolod. Na ginapang checkar nila aksurerek ang sitwasyon kumo sa idalong ita sa general community quarantine. Domingo, no lockdown, no movement. Oh. Lockdown. Subong adlaw, general community quarantine. Oh. Buwas, modified enhanced community quarantine. Sa Merkules, ano ay han ang masunod? Do kadadlaw do gata sila nata isa ka inalintang aw do gata niya. Sus. Do ay gid la preparasyon even gining Domingo to lockdown. Oo. Why mo to preparasyon mo ilang kay ti hapon ang announcement. Sus. Napabalo, iba nakapreparar para pang Domingo nila. Malang iba niya abi na may preparasyon dira nga bugas sila balay pero kung ang iban karon dira nga wala gid yan isama kay kalangalang sa announcement subong nga simpo no pa lang 7. Kalamanan naksunay ko ini unod ang bulsa nila inong bakal sang balaklon kun may ara gid man. Kaya ang sildo ara pa sa 30 ka 15 mo. Oh. Alas na device ko ng silduan nila ay 5 kag 20 di may bilin pa sa bulsa nila. Pero ang iban nga wala na yung bakal, ang iban nga wala ka preparar sila pagkaon, ti amo gining panawag na huy pakoy gid. Kay ti oy gid preparasyon nga daan, ano man nga tabo sa aton nga. Oh. Golpiada man man damo gani ga react sa to no on Facebook bala naton. Gani. Action direct damo gid ga komentar kay tito hindi gid insakto mo nga ginatang inilang hindi man sila nga hindi insakto pero golpihanay lang. Gani. No? Mas makita ni kung may preparasyon blara bala nga ang tao na anad nga kada 15 kag 30 may ara bago nga classification sa nga quarantine mo. Oh. Aga prepara na yung tao kay paguro kung sa dira naganunsyo. Pero ining tunga-tunga sang 15 kag 30, at ito kalaing istorya. Kayo sila mag-announce sila. It's either nga 30 para sa uno na, amo na ang pisugod yan. Or 15 para pagka-16, amo ng implementation. Subong ya, city, ang implementation, buwas na yun, utso na yun. At isa jagid, Sa mo nga pasaon mo diyo. Kung si pare Roger Montalvo, panyati asymptomatic ni buwas ang tanan. Botsilingon, asin automatic ang sudan. Ati mo gid kun diya si mera padala nga kamati aga nga patis kag mantika eh. Dil ang tudanay ko lagwanta lang pud kita man sang patis kag mantika Gani. na may kaupod na asin para asymptomatic to. Ay, oo. Oh, damo di komentaro sa aton nga Facebook ko. No? Paano na lang niya mga tricycle driver dira nga nila ginkuang ila pa nga daw adlaw nga tanan. No? Oo, kinantani ko ng ginatag nga relief goods kay Go. Oo. Kag matag dayon. Gani. Ati galing kay tiwag ito preparasyon, no? Sige lang, kay ilang taon ta ko nang kuanta na reaksyon ng aton nga mga city official labi ko nagabugtaw pa subong gabi. Kani man hopefully nga may ara ano ang ginayo di sa aton sa ang aton nga mga netizens sa mga publiko nga do may ara gamay bilang nga pa konsuelo anay nga do hindi blag gultianay din nga tomorrow is the full implementation basi yawan gid bilang publiko action direct. Kay kun lang taon na to hindi ning local government ang nag hindi ni gobyerno sa Bacolod ang nag-plastar. Correct. National ang nag-implement nga immediately ura-urada pagka-utso mo na dayon ti guro ang gobyerno tapos Bacolod di kibot man Laban kibot man kita kung mo gabi nga daan mapalay to sila EO correct. di imbes nga makapulo pa wayway wala naman nila matagang ko ni guro wala pa ni guro sila nga mindset kung ano ginitsura nga plastado unless otherwise may ara naging sila sang ginmitingan nila Kag siguro ko ay panikadiyon sa mga panibagong arrangement na patakaran ng Bacolod Amo gid duway pa ang EO na bla. Hindi mo na post nga ibalay mo mong pila pa nakaoras kinanglan mo ya para nang i-plastaron mo da kag mga illegal dara kag ano dara ang imo pang plastar. Yes. Pero ano lang sila pagwa EO nga daan sang Biyernes o Sabado. Do mga mamo lang na. Biyernes lang to, no? Sa Biyernes. Do Biyernes. Pagwa naman
sinalot bago nga do wala pa gud kabutwa, wala pa gito totally na implement gito nag-init ang buloy isang iyo. Ari na naman bago na naman aksyon kay may bago naman nga mando no. Gani. May lang yung kinamos ang publiko naton yang naka-insindi pero kung once wala ka-insindi mayo discuss jagid no. Raban. Yan yung mga kakson karon nga gabi kanami tari sa aton panyempo. Mabulubugnaw ang panahon. Galing kay do na isla no kung nabuslan sa mainit-init nga panahon, kay do nagparanginit ang imo diri nga ulo sa kalabanan naton nga mga kakson no. Ang aton nga mga dalanon tinlo na. Pero basib na gulpi karon ni magruwa ni kag magpinamakal galing kay way kalman di baklan la ka para preparasyon para buwas. Oo. Mayo pa to galing ma-auto kay na Nagginawa kay mga tao kay pinamanaklon to kay na kibot man nga pataklas 12 karon na lockdown man tong pila ka purok sa mga sa Mao. Hindi tanan gito bilog ito nga maaw eh. Oh, tiyamak mo. Tema, kung mo na magprepara sila kay inat, yung paano nagwang iyo, nagpinakalang iba, at least may preparasyon para buwas. Pero ang iba niya, nga wala preparasyon, tiyan mo ginino ang aton nga makitaan. Pero so far, bala sa Bacolod City, kadamo nagidman sang compliance, tamo nagidman nagasunod sa mando. Dahil taon ka rin naton, libot kami din sa downtown area, like for example, sining nga gabi, bisa nga alas 10 ang gabi, paya ang ginatawag ang curfew, pero jutay na, wala ginaman masyado, di may mga tao sa downtown, sa Dalanon, Aksonarek, Araneta, Lacson, Circumferential Road, jutay na lang ganyan kabiyahe ng mga salakyan, aram na makita mo nga nagkooperar gid ang publiko, even, kung nagasakay sila sa may mga depaser na jeepney, may nagsuksukit sila ng face mask, kag may face shield pa sa una, yawan kag inetodlo sila, kag implementaro nga magsuksok sila sa face shield, lamang bala nga para masunod din ang mando, pero subong at least nagakoopera na gid ang kadamana mo na nagali problema, kasi damong COVID-19 positive cases. Okay. Pero in terms of sa mga nakita natin Drio, paano pag imos na wala lagi man nagbaligya diri sa pusod sang dalan na San Juan kag Luzuriaga sa doon nagbaligya para di inasal, may nagbaligya diri Mani, may nagbaligya Balot, no? Kasi pa lang, ari pa na din sila, before 8 p.m., ari pa na din pero kayo na paglambiyong nato, as early as 7 p.m., kalabanan, sinulod na gitman sila sa mga balay, no? Wala na gitman naman nag-randa di dire. Kag-even na ato nga mga kapulisan, sa ito kadalagaw, kapulis station, kung gabi, action na damo gano'n, light police station number 1, karon gabi, may nag-prongko, gano'n din sa may agdan, pero at least sa karon nga gabi, daw wala masyado action na no? Sige naman na nag-cooperate gitman, no? So, paano na? Magkanto ka police station karon nga gabi mga ka-aksyon, wala gid man tanto amo na kadamo abi mga nagpinasaway, nagbayular sa pila ka mga mando o kung protocol ang ginapatuman sa aton gobyerno. Bantay pinakamasyon balita na lang ang people sa patrol sa aton pagbalik report pero mga ka-aksyon tandaan Dias sa Talis Poson sang iya sering report live sa Patrol 2. Action Jan, please come back. action na rin sa totolan ng mga ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian. Sa patrol, ang taglibot sa Bacolod Action, John Diaz, wala sa patrol sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action Jan Diaz sa Doriabet Observation Report sa ato sa Patrol 2 live report. Action na Jan Diaz, balikan na lang karon si Jan Diaz sa kompleto nga mga report niya natipon sa Patrol 2 sa balik niya sining nga pagpangalaga. Action Radio Philippine Standard Time alas 10 sa 7 na kita. Dito halos ang mga tagpalamatita, mga taga Bacolod, doon nakibot sang balita, no? Sining anunsyo nga ang syudad sang Bacolod halin sa modified General Community Quarantine gin pa saka-saka
ang effectivity sinisigurado ko pagpatak alas 12 karon. Ang ining pagpapanaog sa National Interagency Task Force sa Bacolod halin sa MGCQ level up sa Modified Enhanced Community Quarantine o kon MECQ. I-try ta malabot ang atong sinipila ka mga city official. Ari sa linya naton sa line number 2 si City Administrator Madam M. Ang. Paanta sa reaksyon kung ano ang sining palayag sining panibag-ong anunsyo sang National Interagency Task Force nga ang Bacolod buwas ipaidalom na sa MECQ. Sa linya na to si City Administrator M. Ang. Ma'am, mayong gabi. Mayong gabi, Action Eric. Mayong gabi sa tanan niya pagpalamati sa imo nga online audience. Mayong gabi, Gid. Salamat, Gid, City Administrator M. Ang sa tiyempo mo sa Action Radio. Kabalo ko titanay, inog pa huway-huway muna ni sa atong pinaka mga city official. But unfortunately, nakibot ang Bacoleño sining anunsyo bago lang, Gid, after the conference ni President Duterte sa sining mga NITF members, no. Ang Bacolod City Administrator M. Ang ma'am ginpaidalom buwas sa MECQ. Yes, well, dululungan lang kita tanan nakabati. Nga ginaprobahan na sang National Interagency Task Force Against COVID ang Resolution number 69-8 nga ginapaidalom ang Bacolod City under sa mas mataas-taas na community quarantine kag ginbutang kita under modified enhanced community quarantine sugod sa buwas September 8 tubtob sa September 30. Yes. Action Eric. So ano matabo buwas, ma'am? Kay may mga iong gipapanaog si Mayor sa sining level niya naton na haling kahapon hasta subong bali sa level sang MCGCQ, ma'am. Yeah, so starting tomorrow, i-implement naton ang mga kasulundan under MECQ rather. Kaya may ara man kita, may ara naman na standing policy ang National IATF. Ang mga LGUs na mapaidalong sa particular nga mga community quarantine status may ara na nga daan nga nagakaigo nga mga pagasulundan and i-follow na. But for sure, the Mayor Bing, I am sure will also issue issue man na siya sang iyang executive order kay kainama lang kami nakabalo kasi even si Mayor kainama lang siya kay balomam sang IATF. Do kakilibot naman makadati immediately ora mismo dahil lamang daw way kapreparar ang taga Bacolod, ma'am? That's correct. Yes, that is true. In fact, kami tanan nakibot man lang and nag-meeting ba si Mayor sa amon kaina before nag-announce si President Duterte, ginamit niya ang mga councilors, iban pa nga mga city officials, ang aton task force man sa COVID, ginakonsulta niya kung ano man ang opinion sa tagsa-tagsa parte sa supposedly ang amo niya ginapensar gani nga proposal pala nga kambyuhan ang aton community quarantine status. Gani? But apparently, at that time may ara na desisyon gali ang aton nga IATF. Yes. Kay kaupod sina sa pagpaybalo kay Mayor kaina nga posible kuno nga i-change ang aton community quarantine status. Yes. Magabisita diri ang mga some of the members of the National IATF sa masunod sa inyong palaabuton nga Miyerkules. And they will be here. Upod na si ang chief implementer si Secretary Galvez, upod man si ang testing czar si Secretary Vince Dizon. Yes. Sa iban pagin nga mga undersecretaries ang DOH, kung iban pagin nga mga national agencies. So they will be here on Wednesday, ariti sila sa Miyerkules, makipagsapol sila sa aton mga local officials. Yes. Kag of course, ang mga Emergency Operations Center.
may istoryahan pagig kung ano pagig yung mga tikang ang paghimuon para sa panubo naton sa cases ng COVID-19 diri sa Bacolod. Okay. Ma'am, it could be possible nga atong nagwa nga resulta sa aton nga mass testing diri sa Bacolod particularmente ay hanbala siya to sang National Interagency Task Force nga hindi na papadugayon pag Bacolod dapat subo o buwas na dayon implementa ang modified enhanced community quarantine, ma'am. Well, sa pakipagdato sa COVID-19, time is always of the essence. Yes. Nakita pa man na even in other countries Correct. na ang maulihi mag-react, usually amo nang nagadamo sa cases kasi ang outbreak mas malala ang epekto sa ila. So kung temprano mo i-arrest no kung sa mga kwan pa bala i-doon mo dayon ang Yes. source ng infection, dako ang diferensya ang paglaktas ng virus kadasig lang, kadali lang, since very infectious siya. Yes. Ang ginatawag pagid nga ang pagsaka sa mga cases is exponential. Ang Okay. exponential, bot silingon, ang isa lang sa index case, ang isa ka din suguran sang infection, pwede siya kapaglaton up to 7, up to 5, or Yes. kailangan na. Ibutang mo na lang, bisan magduble na lang. Kung may ara kita 100 cases sa buong adlaw, ang iya na nga malapnan, magahimo pa na 200, 300. So, mas nagadamo na gid. Yes. Amo na siguro nga wala naman nagulat ang National Interagency Task Force. Yes. Kay kabalo ka man Action Eric siguro nga ang ila na iyang nga mga classifications is based on science. Yes. Based on data, nga empirical data nga makita nila kay sa mga statistics. Sang nagahalin, specifically ang nagahalin sa mga testing laboratories. Yes. So kung makita nila ang mga positive results nga tinulod kasi nagdamo. And you are right, part isa po mo ang mass testing dapat kay tungod nag-conduct kita sang mass testing, nag-yield kita 12.11% na positive cases. Okay. So sa 4,384 naging test naton, subragid sa 500. Mga 531 gid ang nag-positive. Kadako kayo nga diferensya. Yes. Kadako nga saka sa cases naton. Oo. For just one weekend, isa lang sa weekend. Kasi Yes. tungod nga sige-sige ako ng aton testing, Oo. nag-average kita sa report ng aton testing team na chairman si Dr. Grace Tan na may ara kita gihapon nga gina-swab na mga 200 to 250 persons per day. Sus. Ini sila, Action Eric, amo ni ang mga close contact ng mga nag-positive. So since once na mabaton naton ang line list, ang results ng mga tests from the laboratory, ginapasa na dayon sa contact tracing. Ang aton contact tracing nag-conduct na dayon sa laot sang tanan nga mga nakasalamuha sang inang tawo nga nagpositibo. Yes. Dira ta makuha mga additional pagid nga mga nagapositive man. But I think ang isa din nga pwede man naton makita sa mga data nga nakita naton is the fact nga kakamo man are many of these cases, about more than 70% are asymptomatic. Yes. Buti nilang wala man may ginabatsyag or very mild ang ginabatsyag. But nakita man naton nga may ara man nga there are a number nga naga-critical man sila kag nga may mga severe symptoms. I'm sure ikaw may mga kilala ka man nga ara na ospital na or nagkaliwan Action Eric. Yes, ma'am. So amo na ang aton permit anundom nga iseryosohon lang suntani naton gid ang pagsunod sa mga health protocol. Nakita ta miski si General Mel Feliciano is the chief implementer of COVID actions diri sa Visayas. Siya mismo ang nakanutar na diri kuno sa Bacolod, maglibot siya kadamo gihapon sa mga tao sa barangay nga wala gani nagagamit sang mask or hindi sakto, hindi proper ang paggamit sang mask. May mask pero ara sa dalom sang ilang sakang, wala ginatabon sang eksakto.
So madasig gid ang infection nga maglakta. No, ma'am, possibly buwas may mga panibagong changes in terms ng transportation, operations ang aton nga mga essential diri sa Bacolod. Siguro ma'am may mga bago-bago buwas nga matabo. Well, kung tanawon mo, hindi magid ako ang diferensya sang GCQ kag MECQ. Yes. Ang mga ginabawal man lang to be ang hindi allowed under sa MECQ ining mga construction project, mga barber shop, Yes. salon, Aha. ang mga spa, mga dermatology clinic, Mga massage parlor. mga gym, mga tutorial centers, review centers, mga internet cafe. So far, amo man lang ng different actually, no? Kasi Yes. ang entertainment industry. Oo. The rest, pareho man lang sila, wala man gid masyado diferensya ang GCQ kag MECQ. Tiara naman kita subong sa GCQ nga daan. Aha. No? So, hindi magid masyado kadako nga adjustment ang Yes. paghimuon nato. Oh. So kung may hugot nga ginapatuman sa MGCQ, mas may dobling hugot ang MECQ, ma'am. Yes, that's right. May mga iban lang ang mga industries nga hindi allowed. Kag, but on the whole, okay man gyapon ang aton nga mga ara man kita gyapon under GCQ na kita nga daan, plus si Mayor Bing nag-issue sang executive order nga magpatuman kita sang home quarantine pass, plus ang aton nga mga check-up points sa mga borders Yes. naton. So ina-additional na mga measures para nga malimit kapagid ang movements ng tao. Kaya that is the only way na ma-contain man naton kag matapna naton ang paglaktas ng virus. Kung ang mga tao hindi magiyo, kung hindi magwa sa ilang mga panimalay. Yes. Oh. Ma'am, ang ato nga public transportation, boss, because ang MECQ ni, may biyahe ta, boss? O wala? Yes, I believe ang public transportation Oo. will still be allowed Oo. no under MECQ. Ginatanaw ko gani ang public transportation is I believe it should be allowed tungod nga allowed man ang iba nga mga industries. Okay. So, ang mga public transportation, ang kwan, ma'am, ang mga public transportation, so sige niya, buwas, ma'am, niya, ang ilasing nga pagbiyahe. Yes, I believe so. Yeah. Oo. Ang makagawa, ang iban pagidiliti ang aton nga mga malls, ma'am, ma-operate ni sila. May mga tiangging ma-open, may mga department store nga ma-open, ma'am. Ang mga malls, they will be allowed, but depende na lang gina sa mga malls man kung mag-open pa sila gyapon, considering nga for example, ang mga restaurant under MECQ, hindi sila kuan lang gid, delivery lang gid kag take out. Okay. Delivery lang gid kag take out. Yes. Ang sa mga malls naman, sa commercial centers, Yes. maximum of 50% capacity. Oo. So, kung kaya i-absorb sa mga malls ang overhead sa ila operations at 50% capacity, then pwede sila mag-open. Pero at the option na sa malls, kung magabukas sila gihapon, Yes. nga 50% capacity lang ang allowed. Ang mga tao, boss, hindi nakagawa. Makagawa na sila kung emergency lang. Oh, yes, oo. Kag dapat amo man gid na ang matrabaho maobra ang makadto sa ulubrahan, then pwede kagwa. Pero ang mga hindi man gid dapat nga daan nga nagagwa, nga wala man lang gid business sa gwa, wala man gid sang hilikoton, importante sa gwa o kung essential, Yes. dapat ara man gid sa ila sulod balay. Kay kabudlay magmasakit subong nga mga tiyempo bala kag kung
may ara ka for example, kinanglan ka magkanto sa ospital, kalabanan sa mga ospital sa Subong, puno gid. Possibly, hindi sila puno, tuod may mga kwarto nga available, but they don't have enough nurses and doctors. Amo ng problema sa Subong. So, mas mayugid nga ambigan tang aton lawas, proteksyonan tang aton mga family members, nga wala sa aton may magpasakit. So, possibly, buwas ma'am, may mga panibag-o nga iyo nga ipapanaog ng atong alkalde sa Bacolod. For sure, yes. Oo. That's correct. Ma'am, finally, before we wind up, may gusto ka ma'am nga i-appeal sa Bacolod News with this development recently kanong gabi, ma'am? Ginapasalamatan tagid ang bulig sa National IATF kag mayo gito nga temprano pa na ngayo na sang nag-apilar na si Mayor Ping sa aton presidente kag sa National IATF nga buligan kita diri because nakita ta na project na naton kag na forecast na naton nga daan nga kung magsaka ang aton mga cases we might have some difficulty in terms of the logistics. For example, tuod nagtaas man ang cases sa Cebu, but if you look at Cebu, namudamo sa ilang mga hospital. Something that we do not have here sa Bacolod. Considering nga tikagamayon sa lugar sa Cebu, of course, it's bigger. So, hindi kita, posible nga hindi kita maka-cater sa tanan nga mahimo mangin positive cases naton. It's a good thing right now na although madamo kita cases, kadako man nga percentage sa mga cases naton are asymptomatic or mild lang. So, silingon kaya lang aralan sila sa balay, hindi kinanglan. Or sa isolation facility, hindi ba sila kinanglan nga i-hospitalize gid. But ang aton nga mga hospital healthcare systems are really overwhelmed because damo sa mga doctors sila masakit man, damo makita mga nurses ug doctors nga naga-quarantine man. So dako nga buhin sa aton medical healthcare workforce. Kag muna nga importante gid kag ginaliwat-liwat ani, but I think we really need to emphasize nga ang tagsa-tagsa sa aton kinanglan buligan talawas sa buligan tang pamilya ta. Let us strictly observe the minimum health protocols kasi simple man lang kaayo, Action Eric. Yes. You just have simple lang kaayo to save lives and to save yourself and to stay healthy, stay alive. Magdistansya kita, kung magwa di man kita kinahanglan kita magwa makadto sa opisina, makadto sa trabaho. Kung nagsakay kita sa public transport kinahanglan naka-mask kita kag naka-face shield that will protect us 98%. Kinahanglan kung may nagapanghikap ka or may nakatuan sa mga public places or ara ka sa mga madamo nga tao, maghugas lang sa kamot pirme kag kung wa ka chance nga kapanghugas dapat kada isa sa aton may balon gid nga alcohol. Yes. And of course importante gid nagadistansya kita maski magkita ay kamo sa amiga mo or paryente mo nga nagsugataay lang kamo. Maintain gid ang distansya. Yes. Sa pinpakundamo tawo, maintain lang gid ang distance. So and lastly, kung wala ka man ang importante nga hilikoton sa gwa, stay home. Yes. That's the best thing that you can do for yourself and for your family and for the community. Stay home. Kay damo is kita sina nga masalbar gid kag dako gid ang diferensya, and hopefully that by the end of 2 weeks gina-expect na lang naton Action Eric tungod ng mass testing kita nagdamo aton cases, pero ini mga cases naton ma-resolve na ni sila in 2 weeks after 14 days. So hopefully that after 2 weeks manaog man ni drastically ang aton number of cases kag maamat-amat na kita flatten ang curve kag maka-amat-amat man kita balik sa aton man nga normal nga pagpangabuhi. With that note, City Administrator M. Ang, salamat sa time mo sa Action Radio kag good night, ma'am. You're welcome and good night. God bless everyone. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. There you have it, si City Administrator M. Ang sa atong sining interview, reaction nila. Kag sila mismo nga mga city officials sa Bacolod nakibot sining kagulpi lang desisyon
sang National Interagency Task Force nga halin sa MGCQ ang Bacolod i-level up sa MECQ, Modified Enhanced Community Quarantine. Di mismo si City Ad Ang konforme mga posible ang isa sa mabalasihan kung nga ang why nagduha-duha ang NIATF nga immediately implementar dayon ang MECQ sa Bacolod because nga nakita nila kadako gid sang turnout sa ginpatigayon nga mass testing bala sa Bacolod. Mga I think lapit 5,000 to ang gin-mass testing. Ang resulta sa to 500 plus ang nagpositibo sa COVID-19. Ipila to 18,000 ang i-contact tracing sa sobra 500 nga nagpositive sus pura solay pura gaba pura super hiwit. Yaman ka sa 18,000 katawo ay contact tracing mo sa Bacolod. Yaman ka nakalibot, kaya ka nakapangita sila. May kung mga hubag-hubag na ang indikasyon nga may COVID ka, kaya okay lang. Kaya pakakita mo sa tao may hubag, positibo ka, may COVID ka gid. Kung nablang wala ka gid sang palatandaan nga kung lantawon mo lang. Unless ka pabangkuton mo gid siya sang matulid. Di ba? Oh. Iyawan ka rin sa 18,000. Pagkita ni sa mga nakasalamuha ni sang pasobra 500 ka nagpositive sa COVID-19 diri sa Bacolod. So mo to ang isa sa mga balasya na mismo si Ang conforme gid. At siguro na tanaw sang NIATF kanya hindi tanan ni paglawigon pa. Immediately sa nakita nila guro ang data nga amo na sa Bacolod kasi sa mga taga National Interagency Task Force hindi na buwas permahan ta ni buwas mismo i-implementar ta sa Bacolod tiara gid. Ang Bacolod gito nagpropose pa lang to mo ngalin sa Modified General Community Quarantine nga subong i-level up sa MECQ. Way gani mag 24 oras. Di boss pagpitik alas 12 karon pitik karon. Pagpitik alas 12 ang Bacolod ara na sa MECQ. Di sa mga fast food chains naton na diri sa Bacolod aton nga mga restaurant take out na lang order ka paluto ka take out na lang mo na lang mahimo ang tao ni boss ti punggan mo gid na magwa ni wag gid na siya may magwa gini boss sigurado ko bisan may quarantine pass ka pass ni kung mga MECQ na kasi hindi pag-honor sa pursa to na ang mga quarantine pass ni magwa ka lang kung emergency kung wala pa lang emergency pauway kita na sa mga kag magpalumot ba amak muna no pauway tami mo gusto ni sa mga nagapasaway ang amo ni matabo kita niya pasugtan, ti damo kita Bacolod kan kita niya conformist nimo. Tanong mo kay araw mismo ang NIATF nakita nila nga grabe gayang pagsaka sang mga biktima sang COVID-19 diri sa Bacolod. Dito no kung matabo sa probinsya ti as is na po ni modified general community quarantine lang anay. Oh, yung Bacolod yung nag-level up ti sadya tanan ni transportasyon medyo na tipaslo na taguro si Kwan, si City Ad Ang kay kon MECQ, why gidya sang public transport nga magbiyahe? Basta MECQ. Medyo gamay na taguro na tipaslo na tawag na pornada na taguro si City Ad Ang. So lang tawang tali kay boss, posible may mga panibagong executive order. Ito pa na ako nga itong sininga, alkalde sa syudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:31 na. Ang ating interview sa kay City Administrator Ang, ginadulong sa inyo sa kalawan sa live Kadto Tamas Sari, Dalalakson, G. Esteban Building, ara din ang opisina sa
More information, ikayang lawas, dulot sang vitamin D3 sa rep extension. Pwede ikaw ka-text, pwede ikaw ka-call. Telephone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa aton nga mga listeners, sa bago na nakabukas ang ila sila nga mga radio sets, halin sa MGCQ, buwas nga adlaw, ang Bacolod ipaidalom sa MECQ. Baldabid naman yung mga negosyo natin sa Bacolod. Oh. Outside Bacolod, mayo-ayo kati MGCQ sila yung kitaya MECQ. Dari na mga report na gikan sa atong sinima correspondent o natin report live gikan sa may Northern Negros. Ang atong sinima Cadiz PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Report. Yari sa aksyon, Roger Gotem, line number 2 sa report. Jermaine Gabin, please Gabin. Yes, action na may gabi sa mga action, mga balita gikan diri sa Cadiz sa action Eric. Update sa to diri sa COVID-19, wala sa may nagdugang pero may 4 nga naka-recover. Pasalamatan ginaton tinayang Ginoo kay man siya gid ang healer of all healers. Sa mga naka-recover action Eric, ang patient number 56 44 anyos connected close contact sang patient number 52 kung sa contact tracing katabogid man. Sa bahin sang Barangay Burgos sa taga Barangay Burgos ini siya. Taga fully recovered na siya. Okay. Pero may additional lang gid nga 7 days nga home 7 days nga isolation luwas ang 14 days ani. May 7 days pagid sa St. Andrew. From Bibi Magaluna, gitransfer siya sa St. Andrew Isolation Center para sa pito pagkikadlaw nga paniguro nga home quarantine. Ang isa pag naka-recover number 55 nga pasyente, isa ka call center agent sa Sinasya Bacolod, residente rin sa Barangay Zone 2, 26 anyos sa edad, kag inisya ang fully recovered naman. Likewise, mga monisang sa gyapon, may 7 days sila nga extension sa quarantine. Ang patient number 54, amo ni Jackson Eric ang akon nga hinablos nga 10 months old bala to. Amo ni siya ang patient number 54 contact cross contact ni siya sa akon bayaw nga patient number 50 at 41 years old. Kag salamat Jackson Eric kay alin sa pagsugod sininiya nga nagpositive siya tong dungan kami siniswab test mo. Okay. Sa 16 kami siya lang ang nagpositive bining bata ining 10 months old. Kag asymptomatic siya halin sa to hasta nga natapos ang siling quarantine period. Pero sa gyapon pareho man gyapon sa iban nga mga may edad na nag-extension man gyapon for 7 days sang siling quarantine period sa St. Andrew Park Place no. Sa mga naka-recover nga mga pasyente, apat na natin sila, no? Ang patient number 55, isa man ka call center agent. Okay. Also, ang apat, kung ang patient number 37, kaya sinarek na nakwatan na niya natag na kayo ng patient number 55. Ang patient number 53, isa ka OFW. Si Ferrer, galing sa United Kingdom. Okay. Residente sa Barangay Daga, fully recovered man siya. Action Eric. So, wala sang may nagdugang, still 73. Agamon rin nga kaso, pero naka-recover na ang 55. May 18 na lang active.
Mm, 446 ang person under monitoring. okay. 90 ang ara sa isolation center sa St. Andrew, kag ang iban sini 356 ara naka-home quarantine. Mm, Kapag nagapangabay permis doktor, ang mas naka-home quarantine gani, okay. dapat mag-stricto gid, kag hindi gid magsige ka. Yes. Kaya man, hindi basta na nga ara ang BRS mo. Oo. Hindi basta na nga may ragid nga bantay sa ila. So Gani. dapat gid nga maging honest na lang. Mm. Hindi sige gwa tungod kay naka-strict home quarantine action direct. Mm. So mayon ay kay wala sa may nagdugang pero may naka-recover. Mm. Tao, tani ko na mo man ang aton sila nga masabi sa mga balita. So Gani. mayo kita ni pero subong kasi mayo-mayaman kay silog nga Pilipinas, damo gid man naka-recover mo. Oo. Masobra sa mga may detrismel tong report pero kadyutay lang sang nag-positive. So dali ko na muna, no? Mm. At least mabuhin-buhinan kag magamay na lang gid ang mga active cases. Mm. Sa mga police report nato na direct sa KBCP PNP, ginakop ang walo tanan ka mga persona kag gini sila ang yara karon sa custody sa kapulisan kag daw pasahan gini kaso mo kay na ko na tigayon, no? Kay man tigayon ni kahapon sa hapon mga sa alas 12 nga patigay na kapulisan sa ila sining operation sa bahin sang Purok May Gugman Barangay Zone 2. Mm. Ini nga illegal gambling mo ini ang mahjong. Mm. So gipan nakabler sa mga senior citizen na ng iban actionerek, no? Ang una ginakop mo si Mayla Carillo Edrowa, 34 anyos de edad, ini si Susan Po Banyadera, 63 anyos. Mm. Tani Cobio Barcinilla, 66 anyos. Lorna Umadhay Lim, 66 anyos man. Balo, Clifford Banyadera Lim, 36 anyos. Gino Banyadera Lim, 28 anyos. Federico Ponan Ramos, 57 anyos. Kag may isa ka minor. Mm. So, walo tanan din sila kag na pang na recover ang duha ka lamisa kag mga dice madyungan. Mm. Ting sumagay ti daw dulo diversion lang tani ini sa mga may edad na. Mm. Pero galing kete bansadas la eh. Gani. That's why nga tigin dakop sila ko di ba sila bansada. Inablang pagabi-gabi ginaksunerik ng parte kagahod na kung ukayon mo madyungan, Mm. disturbo na kaingod, yung kaingod ga-report sa polis. Correct. No? So dapat kung magamo na gani, kinaran nara ka mo sa soundproof nga kwarto, Mm. air condition, para nga hindi ka mo madakpan. Pero kung may mag-report, ridon man niya ako na kasi pasugal na gini magamo na mo. So, may actionary kay file ini kaso sa ila sa violation sang PD 1602 kag pinagan ito 30,000 kada isa. Correct. 30, tumatagingting na 30,000 ang kada isa nga piyansa actionary. So, para na ito lang nga report, balita may informasyon, ginatamya na si Engineer Joseph Ianson nga nagapamatigid sa aton. Kaya subuman si Fiscal Maido kag Ma'am Linian Maido nagapamatagid dari sa aton nga pagdulong sa mga balita. Of course, si Cap Madali Diaz, Mr. Jonathan Diaz, kag subuman Toto Julie Day Basangko, kag Miko William Prias, pumatigid sa aton, no may maggubat kag si Parin George kag Ma'am Gina Gonzaga. Report, gikan sa sinad sa kondisyon sa balita o na sa aksyon, ini sa aksyon, Bob Jergo, sa report. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon Roger Gotib, live report gikan sa Northern Negros Cadiz PNP Connection. Ang balita ng aksyon Roger Gotib ginadulong sa inyo sa kaluan sang DTX 5
Ang report man ni aksyon na Roger Gutib, giradulong si Sakalawan sa Mighty Sea. Alin sa report ni aksyon na Roger Gutib. Ano ta kay aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Dari sa aksyon Percival Villamor sa report first. May gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, ang subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Lacarluta Police Station nagkandak sang operation against wanted person kaga paagi sa warrant of arrest. Ang operation ini ginapamunuan ni Police Colonel Junel V. Guadalupe, Chief of Police sa siyudad sang Lacarluta, upod ang alert team sang alas city sang aga sa itong Sabado sang aga aksyon na Eric September 5, 2020 ang persona nga ginaresto sang aton kapulisan pinaagi sa warrant of arrest ginkilala sa kay Danilo Chua E. De Luso. Danilo Chua E. De Luso, 57 anyos, soltero, pumuluyo sa Hacienda Maria, Barangay Lagranga, Lacarluta City. Ini si Danilo Chua aksyon na Eric gindakop sang aton nga kapulisan pinaagi sa warrant of arrest nga may criminal case number 7562 sa violation sang section 1 paragraph A paragraph 1 sang PD 1602. Ang warrant of arrest gin-issue ini kaginpirmahan ni Honorable Maria Concepcion E. Rivera, presiding judge sang MPCC Lacarluta City, nga may pitsa naman sadtong July 4, 2019 kag may fixed bail ini action Eric nga 6,000 pesos. Sa karon ini ang suspect pawayway dira sa Lacarluta lock-up cell kag nagaulat ini sang iyang piyansa sa temporaryo niya nga pag guwa sa among silda action Eric. Padayon man sa gihapon ang pag-operasyon sang aton kapulisan against sang illegal gambling action Eric, no? Kag dire ang operation sa gihapon ginapamunuan sang aton kapulisan sang siyudad sang Lacarluta, kag ini nadakpan kag naaktuhan ang 4 ka persona action Eric nga nagahampang iyaya sang Madyong. Ang mga persona nga ginaresto sang aton nga kapulisan ginkilala diri ang una diri si John Luxen Epinyol. John Luxen Epinyol, 37 anyos, soltero, kag pumuluyo sang Purok, Kawayan, Barangay Batuan, Lacarluta City. Florida de la Cruz y Flores, 48 anyos, may bana, kag residente man sang Purok, Kawayan. Kag ini si Nancy Iligan E. de Laraga. Nancy Iligan E. de Laraga, 43 anyos, kag pumuluyo man sang among lugar. Kag si Joey Ngitngit E. Caliso, 31 anyos, soltero, kag pumuluyo sang Sitio Carolina, Lacarluta City. Ini sila naaktuhan kag na dakpan sang aton kapulisan nga nagaukay iya sang dice sang Madyungan. Kag ini ginkuha sa ila posisyon kag kontrol ang 144 ka dice sang Madyungan, kag ang kwarta nga ila karon nga ginataya o kumpusta aksyon na Eric nga sa 105 pesos. Sa karon ini ang 4 nagapangatubang sang kaso nga ginapasaka sang aton kapulisan sa kaso sang Republic Act PD 1602.
Amo ini ang nakuha naton nga balita gikan sa aton diri area of responsibility mayong kabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawad Juprid Sapanta kag Engineer Joseph Imbultorio sa siyudad sang La Carlota. Ang inyo ka-aksyon diri sa Central Negros, una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Binamor. Ang balita ng Aksyon Percival Binamor giradulong sa kalawan sang Kapah. Nakabalik ang Action Patrol when we come back. Balik ang report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Ang balita. Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. These horses brought to you by Naproxen Sultan. Estas en aeroplane obscura. Ginatamyaw talandira sang may mga pamamati no nga aton nga mga suki katag palamati. Great ko lang ang tanan nga mga barangay tanod sa barangay Panokoy 24/7 nga nagaduty para sa pumuluyo sang barangay Pahanokoy. Halina kay Toto Marlon ang pagpanamya kay Biboy. Maninoy mae kay maninay Chari Salvacion dira. Maayo nga pag paurok-urok dira no. Si Mr. and Mrs. Manuel Ku, family dira sa may Silay City, ga-monitor gid sa aton. Si Police Major Romeo Vargas, ang tanan nga mga kapulisan dira sa may syudad sa Mamaylan, ga-monitor gid sa aton sila nga pagpangalagad. Thank you so much gid. Sa kay Stephen Oy, ang akong kumpare ko Angel Oy, ihado ko Ichi kay Toto Samuel Oy, Mr. and Mrs. Lori Oy and family dira, mayang gabi na kamay dira nga pagpaurok-urok. Ang pamilya ni Sir Jigs naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad. Magretami taman dira si Julio Xavier, Ronald Policarpio, James Vivanco, Jobert Cardinal, Marcelo de la Cruz, Henry Caspi, assigned sa Santa Clara, halin kay Toto Grig Perdigin ang pagpanamyaw. Ginatamyaw taman ang aton nga mga suki nga tagpalamati nga naga-monitor gid sa Action Night Patrol Program. Acknowledge lang ang pagmonitor sa aton ni Toto Malik del Prado no gapa urok-urok sa aton sa ato sini nga palatuntunan Sol Roquis Paber amuman sa kay Riz Coloso, sa kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr., sa kay Jo Marie Calizo Gomez, sa kay Nilo Huyatid Amit aragid naga-monitor sa aton sini nga pagpangalaga. Thank you so much gid sa iyo sini nga pagbuylog kada gabi diri sa inyong palatuntunan. Of course, kinatamyaw taman dira si Joe Benz Soberano. No, may gabi dira kay Joe Benz Soberano. Man dira kapag paurok-urok. Ang inyo ibang nga panamyaw taga-atan nila pala iturpangod da son ha. Sa kay John Daimer Artiada Barreda. May gabi kay Kristen Bresuela Dalpatan, may gabi gid. No, nagaporok-urok gid sa kay Sanchez Lisel, no, may gabi dira. Sa kay Dims Alisbo Alpunso, manandara nga pag paurok-urok. Sa kay Jacob Castellano, sa kay Joben Soberano, sa kay Leonesa Elban Buena, sa kay Chris Vilma Treyes, mayong gabigid, no? Sa kay Jose Gerson Lapinig Junio, sa kay Inojo Babes, mayong gabigid, ha? Sa kay Lily Orsos, Glo Chua, may gabigid. Sa kay Jilin Romero, sa kay Maria Socorro Dima Bildo Pajarillo, may gabigid dira sa inyo kamay nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Dira man sa kay Joseph Habunite, no, Joseph Habunite, may gabigid dira sa imo.
sa kay Mary Jane Mendoza, sa kay Joben Soberano, ara gisa ka monitor, sa kay Rosel Plotenya, manandara nga pag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Rebecca D, sa kay John Pretty Mahilom, maayong gabi dira sa inyo, sa kay Ruth Kuzawa, Marilo Villar Tanaman, manandara nga pagpamati, sa kay Melanie Montoya, ara man nagapaurok-urok sa aton sininga palatuntunan. Salamat gid sa inyo dira nga pagpamati sa inyo sininga palatuntunan. Amo ning mga listeners naton nga way gid nagauntat monitor kag pagpamati diri sa inyo sininga palatuntunan. Ato mga security guard dira nga nagapulaw-pulaw, mga taxi driver, mga miyembro sang OT3G, halong kamo, hindi lang gid maghatag kumpiyansa magsalig kay ti ang COVID ara pagyapon. Giovanni Sopida may gabi kag kay Hope Sarmiento, sa kay Meryl May Sobardo Gamilla, nagapatamya lang siya sa atong sininga palatuntunan, nagapaurok-urok kid diri sa inyo sininga palatuntunan. Salamat gid sa inyo sininga pagpamati sa atong sininga pagpangalagad. Magabalik kita pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo bakolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato pamalagad La Carlota Police. Nagareklamo. Pamati man sa ato, no? Happy birthday sa kay Madam Grace Smithon Causins. Madam Grace Smithon Causins, happy birthday. Sa kay Eileen Trispices Pabianyada, sa Barangay 17 na siya. Istipanayara man si Regina Biaco, ga paurok-urok man pamati diri sa inyong palatuntunan Bauperti. Parami na sila. Si Sir Edwin Pineda, nga may kapidara sa New Jersey, namin isang ginpasa diri ni Sir Edwin Pineda, pinaksyo nga ni man Bangros. Isa Mrs. Roger Montalbo and family, may gabigid. Sa kay Rosemary Riddell Hinulan and family. Sa kay Tokayo Eric Santos da, may gabigid ha. Happy birthday sa kay Reggie Javier. Tiway kita da. Kapabot ko sa iya sining sa iya nga pasayan. Kasag kag talaba, no? Pwede bagi katupa, no? Happy birthday sa kay Toto Reggie Javier. Today, iya birthday. Jing Britannia and family. Ano nga pagpurok-urok sa kay Jing Britannia. Pag sa bilog yung pamilya, nagapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol. Si Mailer, si Kenya Kanyete, araman. Check attendance lang. Tanan nga mga mapisan nga tanod sa barangay Panukoy, ara gid sila ho. Si Reagan siya, may kabigid, Reagan siya. Kami ako lang pamilya Biaco sa barangay Estefania, Yaling Region Biaco. Melky Flores, Balgis Etri, sa shopping, buwara pa sila. Gapulaw-pulaw pa. Balikan sa Action, John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Dari sa action dyan, Diaz. Sa balik na report dyan. Please come back dyan. Nakasugod na sa monitoring ang mga kapulisan nila binas sa mga post sa social media sa publiko. Ako sa rin nagapakita sa paglapas sa pila ka mga protokolo ginapatuman sa gobyerno may kang tanan. Kaning padayon nga pag-implementar sa mga COVID-19 pandemic action eric. Sunod rin kay Bacolod City Police Office, spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, makita rin imoon sa publiko kung pag-post ng mga social media ang pagambalan mo nga ang pag-post ng mga maayo nga mga mensahe nga nag-iinganyo apit sa publiko masundon ang mga pagsulundan man mismo nga ginapatuman sa otoridad action eric. According to kay Pico, ikawan ang paglapas sa mga lahi kagamando sa gobyerno agod nga hindi na another untat na ining problema sa COVID-19. Panam din ni Pico sa publiko once madakpan gani di man pagpison ginayon apang ipadala ining mga ebidensya sa Philippine National Police Crime Laboratory sa nagakaigong investigasyon kung mapapatudan mapasakaan nila sila sa nagakaigo nga panumbungon. Dari si BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Yes, action yan. Takto ka dira. Nung hindi lang kita nag-implementa sa basic health protocols, kundi dina-include naman natin sa buong monitoring ang nag-post sa FB, sa social media, kaya hindi malikawan na may-ari kita yapon kauturan na despite sang ato niyang seryoso, masupong makampanya sa basic health protocol, may-ari yapon na hindi makapaiway action dyan, may-ari yapon nag-party-party, nag-tinipon-tipo, nag-inom, kag ang masubo pagidra at gina-post pagidra sa social media na nagkakatabo sila daw gina-encourage pagidbala sa iba na nga kauturan nga sundon sila nga which is not a good practice na tani ang i-post nila tani inang mga aton suporta sa ginapatigayo naton diri nga mga basic health protocols hindi ina nga mga post bala nga instead nga makabulig makaguba kag daw aton paya inahamban naton aksyon dyan, nagabulig pag kita suway o kung ginabayular ta pang basic health protocol which is not a good practice. Kag kung may ara dira magkaradakpan aksyon dyan, refer na naton sa PNP Cybercrime Group na kung sa diin sarang ina malukid, sarang ina sila mapapangita maski magamit pa sila sang dami account kag paila naton sang kaso sa Republic Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sa BCP. I stand corrected. Ipadala ang tanang ebidensya sa PNP Cybercrime Division para sa nagkaigo nga investigasyon. Ang matabo sinadra may kakaso sila nga pagatubangon labot may kang tanan diri sa mando nga ginapatuman sa gobyerno may kang tanan sa COVID-19 o para mauntat na kang masolba na problema sa COVID-19. Pagidra may himo aksorek ang cybercrime kaso man nga may himo nila pag-atubangon. Tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasa patala sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat gidyan sa imo sa report. May gabi din sa kay Catherine Mabilog Tulo, Susan Nasidolio Taberno. Paano talaga pagpuro-kuro kay Alexis Wingwing Torre, tami lang pamilya sa Paranaque, kagdiri sa Valladolid. Corazon Villases Gayo, may gabigid, sa kay Jenny Osiser, sang Hong Kong. Melanie Bernas, may gabigid, Genesis sa Villa Easter, sa kay Irene, Dorita Fidel, Cathy Veer, Rovelyn Arangues, Rosalie Canunoy Rivera, George Gargasiran, Christine Tintin Rodriguez Navarsa, Aldri Limaco, Regine Biaco, Elmer Almorato, Makoy Gadayan, Gea Shireen Gomez Paxial, sakay Dalton Silvo, Sally Auki Di Sosa, Jennifer Purul Boras, Orlin Vergara Insoli Yongyong, sakay John Daymar Artiada Bareda, Barameda, sakay Christine Brisola Dalpatan, Rodrigo Cañedo Cathy Veer,
Susan Sidilio, Mea Gabuan, Alex Gardosi Quilio, sakay Inji Zigumban. Sige ang ila sini nga pagpaurok-urok, no? Wala ko panahon sa ato sa Balagat Action at Patrol Program. Lunes, edisyon mga Community Temporaryo. Balik ini Boss Martes, pero upo dyan na si Loverboy Action Marlon Hinavaya. Ato sa mga patrol, Unit Reporters in Action nga napalagat kung mabis sa Action Percival Villamor, Action Roger Guti, Jan Diaz, Action Papangnik sa tao, mga piloto sa Patrol 2 Crossman Patrol, Joe Sutter, Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason, Backup, Security Guard Tunog Banwa, back-to-back Security Guard Company with IT Experts Action JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talok sila sa Bago, Broadcast Engineer, Edward Balico, back-to-back kay Security Guard, Rene Cordova. News Center, si Action Andy Pensora, sa ating News Director, Production Chief, Action Rex Cantong, inyong lagad ang Kurman Action at Petro Program. Lunes, Top Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanong Siring Adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines sa Bacolod. Action Radyo. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.